the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ato bangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Hospital bill? Nga may-ari kasi ni. Hilabtiro. Kwan. Gusto ko lang mahibalaan ang balayaran ko kun pila. Hindi mo kinahanglan nga problema ho ng gastos. Akong bahala sang tanan. Hindi ko mapasugtan ang buhaton mga ina. Hindi na lang natin paglalisan ng bahin dira sa Sabrina. Apang tama kadako sang gastos. Kuna mo. Paano mo mabayaran, ina? End of discussion. Then? Amo kagid bala sina? Hindi kagid magpadaog? Oh. Kagbisan si Manang, nag-aranto sina. Hindi amo sina ang buot ko silingon. Kakwan. Si Manang, ginasunod niya ang gusto mo. Sorry. Hindi ako makahibalo kung paano ko isiling sa imo. Nga wala ko gingustong natabo kay Sheila. Nga ginabasol kong kaugalingon ko. Nga kung wala ko nag-abot sa kabuhi ninyo. Wala kong taninin sa tabo. Sorry. Sorry gid sa natabo. Kung pwede ko lang mapabalik ang oras, ginhimo ko na. Apang amoy ning realidad. Wala na siya. Pag wala ko nagadwell sa mga bagay, hindi na mahimo nga magbalik. Sa baylo, nag-focus ako sa nabilin. I have my son. Kabay nga mo sinang buhaton mo. Abi mo, sangging sugid sa ako ng Manang ang inyo deal. Ginsiling ko sa kaugalingon ko. Nga tani, ako na lang ang ginpili mo. Kung ano man ang ginapaminsar mo, that's not it. Ano sa banta mong ginapaminsar ko? Isa lang ang sahuna-huna ni Manang. Kag ina, amo ang buhaton ang tanan para sa amon. Kag bisan makaisa, wala ako sang nahimo para sa iya. Wala ako sang nahimo. Wala ako sang nahimo nga magsakripisyo para sa iya. Pero nilang siya ang may ginahimo para sa akon. Kag sadtong nagbusong siya, nakasiling ako sa kabuhi ko. Nga kuntani, ako na lang ang ginpalapitan mo. Nga, Para ako naman ang magsakripisyo para sa iya. Para ako naman ang mahatag sa iya. Matuod ang ginasiling ko, Mr. Rio Blanco. Nagsulod din na sa kaisipan ko. Apang, wala ko ginsugid sa imo. Para nga makuha ang simpatiya mo. Kag mas nga wala ko ginkuha ang buot mo. come in please. Ba? Ang doktor nga nag-aatipan sa akon, kag kaupo ni ang nurse.
Gusto mo na ba lang nga magpauli? Pwede na pala, Doc? Yes, pwede gid. Sanong gusto mo? Kaya ipahanda ko na ang release papers mo. Apang ma-advise ko lang, ang mga boss ka na lang siguro magpauli. Madamo gid nga salamat, Doc. Sorry nga hindi ako makaupod sa pagdulong sa imo sa inyo karon ha. Kuanabi, may meeting kami sa opisina. Apang maabot rin ang assistant ko. Siyang maupod sa imo pauli. Wala na sang problema. Kag salamat. I can manage. Maabot diri karon ang private nurse para nga maupdan ka diri sa inyo balay. Kagdason, mapadala ako diri sang manog paninlo. Sorry nga, wala na ako makapamensar nga amo sining maabtan naton ha. Kadamo manabis ang ginapaasikaso si sir sa akon eh. Okay lang ako, May. I can manage. Kag salamat gid ha. Hindi na lang pagpakadto adri ang private nurse. Apang amoy ng mando ni sir. Well, hindi ko, sir. Si Mr. Rio Blanco. Kaya ko ini, May. Maabot man diri mga abyan ko. Kag updan ako nila diri. Ha? Pero Mas gusto ko sila nga kaupod, May. Kabay nga nahangpan mo ako. Komportable ako sa ila eh. Para mapahamtang ka, ihatag na lang sa ako ng number mo. Kay tawagan ko ikaw kung may kinahanglan ako. Deal? okay. Hatagan ko na lang ikaw sang duha ka calling cards. Ang isa, akon. Kagang isa, iyan ni Sir Elvis. Mas madali ka nga kahambal sang sa boss mo. Pero siguraduhon mo lang ha. Nga himuon mo ang tanan nga ginhambal mo, Miss Tanyedo. Tawagan na lang ako kay Sab. Daw tama gid ka formal sang Miss Tanyedo. Okay. Kung namoy nang gusto mo. Condolence gali Sab ha. Salamat. Nagbutig ako kay May. Ang matuod. Wala sang abyan ko nga maabot diri. Agud nga updan ako. Mas gusto ko nga mag-isahanon.
kag makapaminsar. Kinahanglan, anaron kong kaugalingon ko. Kag suguran ko na ini. Subong nga nakagwa na ako sa ospital. Ay, sa subong, kinahanglan ko ang time para sa kaugalingon ko. Gusto ko nga magpaminsar sang maayo. Kun bala, mapadayon ako sa akon pagpangabuhi. O kun mahikog na lang. Grabe, gidsab mo. Kadang mo sa nag-offer sa sponsorship. May fundraising projects pa sila. Kag may nag-offer pa gid. Nga buligan nga mapadako ang eskwelahan. Do ihambal ko na lang. Nga gusto ko na nga maghalin sa among nga eskwelahan. Sab? Ha? Oo. Okay, Gid. That's good. Actually, Mina, mangabay kong tani ako. Nga ikaw lang dani ang bahala sa foundation, ha? Ha? Oo. Kuan. Basi bala kung madugayan ako sa pagbalik. Pero Sab, hindi ko masalangan ini nga isahanon. Kung may kinahanglan ka, tawgi lang ako. Hindi gani. Kaduin na lang ako diri sa balay. Kung gusto mo, magkuha ka na lang sang mabulo sa pwesto ko. Uy, buang. Hindi ko na kaya, no? Okay, Pero, bisitahan mo ako pirmi, ha? Kung kaya mo na. Hulaton ko gid bala ikaw. Kag sigurohon mo gid nga mabalik ka, ha? Okay. Sir, kaina pa kita nagapanuktok. Apang wala niya ginabuksan ang portahan sang unit niya. Akong manuktok. Sir, wala gihapon, sir. Ginatakos gid sang babae nga ning pasensya ko. May, Yes, sir. kadto ay manager diri para nga mabuksan ang portahan ni. Okay, sir. Bilog nga adlaw ko siyang ginatawgan. Apang hindi ko gid siya makontak. Bisan ang landline niya, hindi ko matawgan. Kagsugod man siyang nakagwa siya sa ospital, wala ko pa siya nahambal. Wala pa siya nakapanawag sa akon. Agod nga magpahibalo sang iya kahimtangan. Apat kadlaw ang nakaligad. Kag nagabatyag na ako sang kaugot sa iya. Nga wala ko nabatyagan sa utod niya. Pabatyag ko. Hindi malahalon sa iya kung anong ginapaminsar ko. Labaw sa tanan. Nagkakabalaka ako. Nga basi kung ano nang natabo sa iya sa sulod sa balay. Kabangdanan nga wala niya ginabuksan ng pertahan. Sir, ari na kami. Salamat. Mabuksan na gid man ang pertahan. Salamat gid.
Ay, salamat. Wala ko sa nakita nga Sabrina nga naghapaon diri sa salas. Kag wala sang pangalibutan. Kalinong, sir? Basi kung wala siya diri? Dire ka lang. Kay mangusisa ako sa mga kwarto dire. Ang kwarto ngayon na. Amoy ng una ko nga buksan. Wala siya sa duwa ka kwarto nga ginbuksan ko. Pating banyo, ginlantaw ko na. Apang wala siya. Sa diin ba lang babae nga ito? Amayo pa. Mabalik ako sa salas. Ba? Ano inang sa misitas? Pulutan ko. Ba? Cellphone? Kagin bali-bali? Kag ano inang sa ibabaw sang counter? Nagakinayag ang mga papel. Ano ba ng mga ina? Aring isa, puluton ko. Ba? Na-print out nga application letter? Para sa isa ka kumpanya sa Australia? Daw gusto ko nga kumuson ng papel ngayon. Apang punggan kong kaugalingon ko. Hindi gid mamati sa ako ng babae ngayon. Ginambalan ko na gid siya nga akong bahala sang tanan para sa iya. Apang daw may plano pa siyang magwa sa pungsod. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Atubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kag pagkaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Nagasigi lang sang kadlaw si Mamerto. Amo na inang palatandaan nga hubog na gid siya. Kaya ang pagkaon sa lamesa, naubos na niya. Tanawon ko lang kung makabugtaw ka pa. Mamerto, sige na. Maglakat ka na sa kwarto. Hulaton mo ako dito, Okay. Okay, Ramona. Ato na siya. Atras abanti ang iyang paglakat. Ba, natumba si Mamerto. Siling ko gidi. Patay na siya, guro. Tabang! Tabang! Dayra muna! Day! Ari na po, Day! Naano si Sir Mamerto? Nang magding, natumba siya sang hinali. Dali! Magtawag ka kay doktor! Dali! Oo! Oo, Dayra muna! Luwas na siya sa katalagman. Gin-heart attack siya. Kag salamat kay naluwas pa naton siya. Apang Ramona, kinahanglan halungan mo sang maayo ang bana mo. Mahina na ang iya kasing-kasing. Ginadilian sa iya ang magkaon sang madamo. Kag mag-inom sang bino. Kag pagpangabudlay. Kinanglan anay niya ang lubos nga pahuway. Kay kinanglan nga masunod ina, ha? Kay basi kon hindi na siya matabangan sa madason nga atakihon siya. Oo. Oo, doktor. Tinguhaon ko nga masunod ina.
Hindi ako maluyag nga mapatay ang akon panay. Maayo. Tingwa igid ina Ramona nga masunod ang tanan ko nga ginahambal sa imo. Oo, oo, doktor. Daw sige. Oo, doktor. Tinguhaon ko, gid, nga mapatay dayon siya. Oo, kanugon nga wala ka pa mapatay. Kanugon nga naluwas ka pa. Apang sa madason, ginapatod ko nga hindi ka na mabuhi. Hindi mo na makita o kung mahambal si Alona. Hindi na. Ginpatawag mo ko na ako, Mother Superior. Oo. Nakabaton ako sang pahibalo sa imo, Iloy. Sugaton ka na ko niya para nga makapauli ka na sa inyo. Salamat! Salamat, kid Mother Superior! Wala ka balasang handom nga magpabilin, dire? Para mangin isa ka kalubos nga madre? Oo, Mother. Mapauli ako sa amon. Kinahanglan ako sang akon amay. Kun amo sina, ikaw ang masunod. Sa badason nga inadlaw, maabot diri ang imo, Iloy. Agud nga sugaton ka. Kag Sister Micaela, kabay pa nga hindi bumalimtan ang tanan namon nga gintudlo sa imo, ha? Oo, Mother. Hindi ako malipat. Kag salamat kid sang inyo kaayo nga ginpakita sa akon. Wala sang anuman, sister. Bukas kid para sa imo ang kumbento nga ini sa tion nga nagakinahanglan ka sang bulig. Malipayon ka na bala, Sister Micaela? Oo, sister. Malipayo na ako. Bagod nga makapauli na ako sa amon. Kag makita ko ng akon mga ginikanan. Nalipay man ako para sa imo, Sister Micaela. Kag hindi ko ikaw malimtan. Ang nahibalaan ko lang nga wala malipay. Amo lang si Sister Olivia. Nakahibalo ako nga ginapabudlayan kaniya sang hungod. Wala ako nagadumot kay Sister Olivia. Ginapatawad ko na siya, Sister Maria. Ginapatawad ko na siya. Sugod sa ginatake si Mamerto. Ara lang siya permi sa iyahulot. Kag nagapahuway. Apang hindi ko siya pagtugtan nga magpahuway sang malawig. Nakita ko ang panulok ang ginapatungod ni Remar kay Amanda. Ang anak sang isa ka kliyente ni Mamerto. Oh, nahadlok ako nga base kung maagaw siya ni Amanda sa akon. Akon lang si Remar. Kag handa akong magpatay kung kinahanglan. Kag buhaton ko ini karon sa gabi. Hindi ako maluyag magpadayon si Mamerto nga magpatunga sa amon nga duha ni Remar. Hindi. Handa na ako.
Kag makita kong akon kaugalingon sa espeho. Matahom ako kayo. Nakahibalo ako sina. Kag wala sang bisan sino nga makapamatok sa akon katahom nga ini. Isa lang ang nahibalaan ko nga makalabaw sa akon. Si Alona. Kag samtang nagadugang ang edad niya, nagadugang man ang iya katahom. Kag hindi ako maluyag nga malabawan ang akon katahom. Bisan pa nga anak ko siya. Kag karon sa gabi, masulod ako sa kwarto ni Mamerto. Nagabugtaw pa siya. Kagsang mabatian niya ang pagbukas ng puwerta, nagmuklat ang iya duha ka mata. Kag nakita ko ang pagmurarat sini. Daw amo pa lang siya makakita sa akon nga nagasuksok sang amo sini ka sexy nga panapton. Manipis kaayo. Kag wala ako sang panapton nga iban pa. Oh, Mamerto, nagabugtaw ka pa? Gintanaw ko lang ikaw kung nagabugtaw ka pa. Katahong kinsay mo, Ramona. Ihatag sa ako ng imo kamot, Mamerto. Ramona. Ipapatya ko sa imo ang akon gugma. Pamatyagang akon tughan. Karon, iduot ko sa akon dughan ang iya kamot. Kagang iya isa ka kamot, iduot ko sa akon magtimbang pa. Tapos ginalagas na lang niya ang iyang pagginhawa. Hindi siya makapadugay sa akong pagsedyos sa iya. Wala na siya ginahapo. Nagsagrak na siya. Si Mamerto, natumba siya sang hinali. Nag-usmod lang siya sa salog. Samtang ang kamot, nagakapot sa akon panapton. Itikwang ko siya. Ara, natumba siya sa salog. Karon, madali-dali ako balik sa kwarto ko. Kag mag-ilis ang akon bayo nga daw pang tulog sang tigulang. Patay na gid siya. Wala na siya nagaginhawa. Karon, masinggit ako. Tabang! Ano nga tabo ka na Mamerto? Magding, magtawag ka sang doktor. Dali! Ate! Dali! Oo, day! Nakabati ako sang lagbong. Kag sa magkado ako sa kwarto niya, naabtan ko siya nga nagahigda na sa salog. Kag wala na sang kabuhi. Nakibot gid ako, doktor. Kahidali lang sa natabo nga ini sa iya. Ramona. Kahinali lang. Ramona, traidor ang balatian sa kasing-kasing. Doktor,
ginhalungan ko siya sang maayo. Apang nga kinahanglan pa nga matabo ini sa iya. Nga doktor. Wala na kita sang mahimo pa. Ginhimo nato ng tanan. Oh. Abang Ramona, may nadumduman ka balang nakahatag sang malain nga buot sa iya? Wala, doktor. Ginhimo ko ang tanan nga malikawan, ina. Sister, karon na nga adlaw ako sugaton diri ni Mama sa kumbento. Dosa hindi na ako makahulat, sister. Sister Micaela, ginapatawag ka na ni Mother Superior. Salamat gid, Sister Maria, ha? Mamiss ko gid ikaw. Amo man ako, Sister Micaela. Sige. Mapaalam na ako kay Mother Superior. Ari na ako, Mother Superior. Nakahibalo ako. Gasubong ka na nga adlaw sugaton sang imo Iloy. Kag nalipay gid ako nga makapauli ka na sa inyo. Apang sa wala ka pa makahalin, bay ihatag ako sa imo, sister. Ano ina, sister? Ang imo bag. Ari ho? Ang akon bag? Ang nasudlan sang akon mga sketches? Oo, amo ini ang imo bag. Ginabalik ko na sa imo liwat. Mahimo ko bala nga lantawan ng unod sang akon bag? Aba, oo. Oh, ari ho, tanawa. Mother Superior? Ari paghihapon ng akon mga sketches. Wala mo galigin sunog? Wala ko'y naginsunog, Micaela. Wala ko'y naginsunog. Bagod wala ba na ko sang nakita gamalain sa imo mga sketches? Siling sang akon, Iloy. Ginsunog mo kunong akon mga sketches. Kay may drawing ako nga lalaki nga nagapaligo sa suba. Sana siling ko na sa imo, iha. Wala ako sang nakita nga malain didto. Nakuha mo gid ang dagway sang lalaki nga ato. May talent ka sa pagdrawing, Sister Micaela. Kag padayon na ina. Tungod, isa ina kabugay nga halin sa mahal nga Diyos. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo
Radyo Bacolod.